uniting people everywhere. ISFM, Stereo 106.7. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sa aga ang atong programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, impormasyon kag accomplishment sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid salamat. Good morning Iloilo. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Adlaw kita nga Martes, petsa 24 na kita karon sa bulan sang Oktubre tuig 2023. 62 días na lang, Christmas Day na. Pila na lang kaadlaw, eleksyon na. Dayan nga sa aton tanan-tanan kag syempre no sa aton sini nga mga live viewers diri sa aton official Facebook pages, ang Iloilo Police Provincial Office, kag subong man sa Santa Barbara Ugyon page. Kaupo ninyo sa subong aga ang inyong mga ilokap. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Ako naman si Police Major Rolando Dayot Aranyo. Welcome na sa ika-18th episode no sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air diri sa Radyo Ugyon. Good morning gid sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, kag subong man sa aton mga provincial staff kag sa tanan nga mga municipal police stations naton diri sa probinsya sang Iloilo, lakit ng duwa naton sini ka mga mobile force companies. Kaginatamyaw man nato no sang happy listening ang aton sining Regional Director sang Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Sidney N. Villaflor, upod ang aton dira katapos ang command group no nga ginapangunahan gid sang aton dira nga DRDA Police Brigadier General Archibald Macala, kag ang aton nga DRDO no si Police Colonel Joris A. Cantoria, kag si Police Colonel Alexander Mariano no ang aton nga Chief Regional Staff. Kag sa tanan-tanan naton yung mga kaupdanan dira sa Police Regional Office 6, ginatamyaw ginaton sila sang mayadayad gid nga aga. Isagik pa namin sa aga sa aton tanan-tanan no sa labi na gidra sa public market sang Santa Barbara kay tinda sa subong nga adlaw. Kag subong man na sa malabutan sang frequency no sang Radyo Ugyon aton sining frequency is 106.7 FM. Diri sa malapit sining makabanwahanan diri sa banwa sang Santa Barbara. Kag partner, ginatabyaw man nato no ang advisor sang Officers Ladies Club, the better half of our provincial director, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo nga nagapamati gid subong no kag sa tanan nga katapo sang Officers Ladies Club. Yes nga, which is nga sa subong no nga sinimana medyo masako-sako ang inyong mga Ilocaps diri sa probinsya sa Iloilo kag sa Kabugusan siyempre no ka sa sining palaboto naton sining barangay and sangguniang kabataan election 2023. Yes no, but biskan ano kasako sang inyo sining mga Ilonggo Cops
sa preparation naton for this coming barangay and SK election. Kag no, by the way, after election, undas na naman no kung sa mga sibilyan naton yang mga kautoran, it's a long weekend. Sa inyo naman yung mga kapulisan, it's a long working days. No? Yes. Kaya during this period, no, naka full alert status ang kabilugan sining Philippine National Police. Agalos masako-sako no ilabi na gid diri sa probinsya sa Iloilo. Aside nga nag-augment pang pila naton sini ka mga Ilo Cups no dito sa Mascara Festival dito sa Bacolod City no. Pero nagtapos na naman sa kahapon nga adlaw kag sa subong augmentation para naman sa eleksyon kag sumabot sining undas. Yes, partner, no? By the way, speaking of Mascara, ang kabugusan sining Iloilo Police Provincial Office nagakasubo gid no sa pagtaliwan sa aton dira nga isa ka upod. No, actually diri siya assigned sa Iloilo Police Provincial Office kag presently nga naka-detail sa Maase Municipal Police Station. Kag naka-augment dito siya no sa Mascara Festival si Patrolman Riden Ronquillo Agos no na ini siya no na involved sa aksidente dito sa Dalanon no kagintunaan gid sang iya sining hinaling nga kamatayon. So si Patrolman Agos no katapo ini sang class 2020-05 ang class Maharlika. Kag wag gid ini gina-expectar nga kay nagingagaw according ini sa dito sa investigation nga after sini nga matapos ini sang ang ilang augmentation no sa Mascara sang kagahon sang Lunes na kahapon. So na aksidente ini kay nagingagaw kuno ini po auli dito sa ila kayang si si Patrolman Agos taga Kabangkalan City yata ini no. So timing gid nga nagi-Mascara dito, so siya ang isa sa mga napilian nga mag-augment sa security forces dito, but unfortunately na aksidente ini siya sa sa motor kag tigintunaan gid sang iyang hilaw nga kamatayon. So ang kabug-usan nga katapo sang Iloilo Police Provincial Office no sa pagpanguna gid sang aton nga Provincial Director ni Police Colonel Ronaldo Palomo nagapalabot gid sang kasubo no sa pamilya kag pag-unong no sa mga pamilya nga ginbayaan ni sang aton sining kaupdanan. So in line of duty ang iya sining pagkamatay no why gid ini gina-expectar sang tanan-tanan. So the Philippine National Police siliwat no particularly the IPPO nagapalabot gid sang condolences kag pag-unong sa pamilya Agos. Kag mo na blaster no nga balaton nga part na sa aton sini nga pagparerbisyo nga kung kaysa hindi nato mapaktan ang aton sini nga kabuhi no. So mo na dapat no kung lang kita no dapat obrahol nato aton sini nga trabaho kag always gid nga maghalong gid kita all the time. Yes no kag amo man ang inang mga dapat man nga ma-intindihan man sa aton sini nga mga pumuluyo. Di ang inyo sini nga kapulisan buwis buhay no. So like amo ni natabo sa gusto ya nga mag-serbisyo sa iya sining gusto nga mag-trabaho sa aton. So during sa iya sining course of duty na aksidente ini nga aton nga upot nga si Patrolman Agos. So like sa iban man naton nga makopdanan nga nag-una man nga nagtaliwan nga na sila na disgrasya na patay sila during the course of the performance of their duty. Aton sining oras alas 10:31 na sa aga. Sa mga pila ka mga topiko naton nga pagka-diskusyonan sa subong aga. Aton man sining sunod-sunod nga mga activities sa subong nga semana. Kag siyempre ng preparation man naton sa barangay sa Bunihang Kabataan Elections. Kakonsadian sang tinilikdan sining Sabado no oras ang nagligan nga adlaw lang. May ara kita nga paglunsar no sang project ako sa Banwa o sa syudad sang Pasig no nga giniwat lang aton dito nga programa Sabado sang aga no sa City Mall Pasig. Kag sundan man ini partner no sang Domingo
October 22 no sang paglunsar man naton sang second league naton sang Bidator di Iloilo diri sa second district of Iloilo, which nga nag-umpisa gid diri sa Banwa sang Santa Barbara, kag nag-ride no ang tanan nga mga participants pakadto dito sa Barangay Bukari, Leon, Iloilo, kag gini sakupan gid pasakupan gid ni sa mga madamo sini nga mga riders no, mga motor enthusiasts. So naging madinarag-o naman ang aton sini nga second league sang aton sini nga Bidator di Iloilo, para sa kausa naton sini nga ginabit-bit diri no, ang aton sini number 1 is ginakampanya gid naton ang illegal nga droga. Para namin ka isa naman diri is the environmental protection. Sa greenhouse, Bukod naman diri ang pagiging responsible sini nga driver, motorist nga tikinanglan gid naton nga mag-exercise gid. Ang number 1 ti ang mga road safety. At the same time, so dapat as a responsible driver, dala-dala gid naton ang mga dokumento nga kinanglanon, like ang aton nga mga driver's license kag ang ORCR sa aton sini nga mga motor kag salakyan. Yes. Kag sa another topic pag naton karon no, mayara man kita nga statistics no sa mga pag-umpisa sa pag-implementar naton sa Comelec gun ban. Nag-umpisa sa August 28 no, kag up to present no, o kung pila na wala nagkaladakpan kag kung pila na balang mga naggabayular no sa aton sining pag-implement sa sining regulasyon. Nagpupod man dira karon no, istoryahan man naton ang mga reminders para sa aton sini nga mga kandidato nga nagapapili subong sa barangay RSK election. Ano bala ang mga dapat naton sundon kag ano dapat naton likawan para nga avoid naton ang mga sanction kag of course perwisyo no? Like ang iban diri nagakapriso na no tungod sa pagbayular sa mga ginapatuman sini nga mga regulasyon sa aton sini nga Commission on Election. Yes. At this moment sir no, aton sini nga pag sa isay ng mga naglanabo dito sa sudad sang Pasig no, sa or dito sa City Mall Pasig. Sa tiligdan sini nga Sabado, October 21, 2023 sa paglunsar naton sang Project Akos ukon hatagan atensyon mga kabataan ulikdan kag suportahan dito naman sa Pasig City or sa 4th District sang Iloilo. Tapos sa din nga proyekto no nga ginapungnaan gid sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo no nga ginatingwaan ginaton nga makahiwat kita no sang sining activity monthly naman no, nga ining activity kadungan man sa paghiwat man naton sang Bidator ni Lilo nga kada bulan man naton nga ginahiwat. Kag siyempre nang inkawbon naton ang aton nga mga partnered agencies kag subong mga sponsors naton sa sining nga proyekto no nga umpisa na or ikatatlo na ni nga ugada sa aton sining nga paglunsar sang sining nga proyekto ang Project Akos no, ay sa 4th District is ika-third na naton ini nga paglunsar kag siyempre una dito sang tiligdan sini nga Hulyo no sa Banwa sang Balasan kag subong man sang tigdan man sini nga Binulan dito sa Banwa sang Ahoy Iloilo. Kag ini nga Project Akos no, yaragid ang present ang aton sini nga mga officers sa Ladies Club. So panguna sang ila sini nga president no, si Mama Dr. Jeanette Sinyeres kag subong man ang OLC Advisor si Grace Galas Palomo. Ang brainchild sang Project Akos no, Yes. kay si Ma'am Gidney mismo no, si Ma'am Grace Gidney ang conceptualize, nag-contemplate sa nga muning programa kay di isa sini sa mga iyakon baga nga mga advokasya ang paghatag sini sang atensyon sa mga children with special needs. Yes. At siyempre kinbulugan man sa local government unit no, sa Pasig City. Nag-represent ito sa kay Mayor Stephen Palmares ang yasining magulang sir no? Yes no, si Engineer Palmares. Kag gusto gid naton pasalamatan partner no ang mainit sini nga suporta sang local government unit sang syudad sang Pasig. Of course sa pagpamuno ni Mayor Stephen Palmares. Kag ang commitment gid dito ni Mayor no, ni Mayor Palmares
nga padayon jagid nga suportahan no ang programa sang Project Akos dira sa syudad sang Pasig. In fact, may mga ara na sila subong nga gina-contemplate nga mga ordinansa nga mag-deklarar sa gisa ka adlaw no para sini sa mga children with special needs dira sa syudad sang Pasig. Ini pagpakita no sang ila sini nga suporta no sa aton sini nga programa, at the same time ang pagpalangga pagulikid no sa kabataan nga may mga special needs. Yes. Kag siyempre ginugdan man ini sa mga sponsors naton or sa mga partner agencies like Provincial Social Welfare Development Office no sa pagmunguna sa aton sining PSWDO no si Mama Sara Baryoga, kag present gid dito no ang ilang PWD focal person no si Mama Miss Rara Ganzon, the ever supportive focal PWD focal person no sang probinsya sang Iloilo, si Ma'am Rara Ganzon. Yes, ay dalong sang pagtumalahan no sa aton provincial governor Arthur Toto Defensor Jr. Yes, no, kag partner, kinapasalamatan gid naton dito ang mapisan man kag very supportive nga city councilor sang syudad sang Pasig no si Councilor Bongbong Palencia kay halin sa pag-umpisa sa preparation until the day nga naglunsad na kita dito ara gid si Councilor Bongbong Palencia no nga nagabuligid no para ka mangin successful ang pagpatigayon naton sa Project Akos dira sa syudad sang Pasig. Yes. At siyempre nangikopod man naton pilang mga sponsors naton na like Life Extension Philippines no nga present man dito nga nagiwat sa mga free medical and dental check-up man with West Visayas State University Medical Center no nangikopod ginaton sa nasambit sining activity. Kag dito gid ang aton nga hospital administrator no si Ma'am Belen Gabo Carion nga partner gid naton ini sa aton nga Project Akos. Yes. Kag of course ang tanan-tanan niya katapo sang medical and dental team nga nagkadto dito no ginapasalamatan gid naton ang ila sini nga pagbuli kag pagsuporta. Kag siyempre no naghatag sa mga gift packs, mga food packs no kag subong man mga toys no sa mga para sa mga kabataan. Kag may araman kita nga ginano dito nga mga free check-up no. Ako nung pa-check man hindi lang mga children with special needs pati man ang ila sining mga guardians and mga parents kag may giniwat man sining libreng gupit no with our force multipliers kag second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Yes, partner, no kag ginapasalamatan gid nato ang aton nga mga regular sini nga mga partner no like ang aton nga More Power Iloilo. So ay gid ka pabaya no alin sa pag-umpisa nato partner from the first batch until now si More Power ara gid nga nagabulig despite no kung isipon naton gani bala si More Power hindi nila ni sakop ang probinsya sang Iloilo but because of their passion nga magbulig sa aton sini mga pumuluyo no through sa ila sini nga corporate social responsibility no ginasaluduhan gid naton ang More Power Iloilo. Of course sa pagpamuno sang ila dira nga presidente si Mr. Will Castro. Yes. Kag sa may mga other sponsors po kita sir no nga nagupon man sini proyekto pag sir. Oo, ang RLS Crescent Builders Incorporated no ang aton regular nga partner ara gid no tudo suporta gid ang aton sining RLS Crescent Builders Incorporated. Of course ginapanagyahan ni Sir Rami Sotelo. Kag siyempre no pud mandara ang Eagles Club no nga sa aton or Golden Salakota Eagles Club Pintados chapter. Yes. Ara gid nga nagbulig no halin pag-umpisa partner ang Eagles Club o ang Golden Salakot Eagles Club no ara gid nga ano sa ato suporta no kag nagabulig gid sa mga programa naton diri nga ginapatigayon sa probinsya sang Iloilo sa pagpamuno of course no sa aton sini nga provincial director ni Police Colonel Palomo. Yes. Subong man ang Butlak Lions Club no nga kaupod man sa sining proyekto nga kasuporta gid sa sining proyekto nato ng Project Akos. Of course no nagpagigbahin gid dito nagbulig gid dito sa aton nga ginpatigayon man nga Project Akos ang Dapagoods Pasig City no nagpalabot gid sila dito sang ilang bulig. Actually may mga gift pack sila nga ginpanghatag para sa aton dito nga mga beneficiaries no. Ang Dapagoods mayo kay despite nga baratong nila dira nga mga balaklon ang social responsibility nila or corporate social responsibility no ginaupod pagid nila dira sa
no sa pagpatigayon sa pagbulig no sa aton sini nga mga kabataan nga may mga special needs. Siyempre ang ano sir ang aton nga venue no, ang City Mall Pasig. No? Yes, no, especially ang aton dira ang mall manager si Miss Janet Saldivar no. Ginapasalamatan gid naton wa gid magduwa-duwa ang City Mall Pasig nga i-host ang Project Akos dito no. So bukas dayon ang ilang kamot nga gin-welcome ang Project Akos sa ila sining event center. Yes. Antes no aton or antes na kumpisa aton sining nga formal nga programa no dira sa City Mall Pasig, may giniwat kita sir nga Angels Parade no, rin nga caravan no, sort of caravan nga naglibot kita dira sa poblasyon sang Pasig City. Agon nga ma-aware man nga mga pumuluyo nato no sa aton nga proyekto ay ning kampanya naton kay even mga participants sir kay beneficiaries naton no nagupod sa giniwat aton sining caravan no. Upod man dira ang aton sining Bureau of Fire Protection kag mga pila ka mga stakeholders naton na antes kita nagkanto sa City Mall Pasig. Kag nagupod gyud dito no ang mga taga City Social Worker Development Office ano sang syudad sang Pasig kag ang mga pila dito ka mga empleyado. Of course, special mention gid nato no ang mga empleyado sang Office of the City Mayor nga nag-join gid dito sa karaban nga ginpatigayon naton partner. Yes. Kaga para mayara kita nga play nga video sir para kung malantaw sa aton sining mga live viewers no or antes na mayara pa kita mga other sponsors pa gid sir. Siyempre no ang Robinson sa Pavia no nga kaupon man naton sa sininga ano naton ng activity naton nagabuylog gid sa aton nga mga proyekto event kung sa diin man naton ang pagalusar nagaupod gid. So man ang aton sining Provincial Advisory Group no for police transformation and development no nga nagaupod gid sa sining proyekto sa pagpanguna sang ilang chairperson no si Reverend Father Ricardo Inigo Jr. Yes, partner, kag before kita mag-play sa aton sining video, gusto gid naton ipalabot sa tanan nga mga gusto bala may mga intention nga magbulig sa Project Akos. Kay damo actually nga naga-inquire sa aton no kag sa tanan nga may mga gusto kang interesado nga magbulig sa sining proyekto, magpakig-angot lang kamo no sa aton nga mga tagsa ka mga municipal police station, particularly no sa aton sila dira nga mga WCD offices upod sa aton nga mga PCR offices dira no. Inquire lang kamo para nga mapatigan ma-facilitate naton kag maka-join kamo sa aton sini nga ginapatuman nga mga programa under sini sa Project Akos. Yes. Kag at this moment ready naton sini nga video naton pamatian ng aton nga file video sa naglanabo dito sa pag-launch aton sang Project Akos sa syudad sang Pasig. Thankful kita as na-realize na naman every launch ato Project Akos sa everyone may iba-iba siya na respeto. Subang lain naman ang banwa sa syudad sa Pasig. Kanami lang yung ato naman na local government unit na pangunahan ni Mayor Palmares ang asya kapasyonet atong project rin sa ITPO. Kaliwat, as what we expect, naging successful. Pagdamo pagid nagdugang, pagid na pananawan, pagdamo pagid kita nakaupot sa pamilya sa Project Akos. Rin natin ginheld subong sa City Mall, sa Pasig, upod sa lingkod din sa Laport, Eagles Club, Pintados, and also sa ITPO family, kag ang local government unit, at mga stakeholders natin, kung wala sa ila, hindi din natin matigayon. Ma'am, ikatatlo na ni natin na pag-iwag ng pag-iwag. So far, ano ang konsepto? Kung may nabagyan ako kanina ang Angel Society? Yes. Amo na nga sa ikatatlo natin na pag-iwag din sa Pasig, ginaglanagin natin i-sustain in yung project. Para natin na sustain dapat kita mag-libo sa tawag Angel Society. Sa gihapon, kung natin si LGU at si ITPO, ang Angel Society na siya partnership sa aton na local government unit o sa SPED na school and also sa mga stakeholders naton. Ina sa mga organization na hatag proteksyon sa kabataan. Pag sa nabatian ko kina kay Councilor Bongbong Palencia, ma-propose siya paagi kay Mayor, kay istoryan daw nila, na ma-propose sila nga adlaw sang kabataan ng mga special na children. Ibuan nila ko do ordinansa o kung resolution. Kina makatag proteksyon. Ma-officer kita din sa Pasig at dalawa natin sa bilog sa Iloilo para makita natin ang sustainability sa Project Akos
na nag-umpisa kita sa kabanwahanan, pagdanoon nato sa Binugang Probinsya, na pag-abot sa tiyon kung makasaylo na si Pipi Palomo, kaya ang terms ng PIPIA, may entry na siya, masisting sa local government unit ang project sa IPPO na under sa Tapunisity. Sa ikatatlo natin na pag-iwat sinimang ano man ang impact na nakita natin, especially sa mga kabanwahanan, napatigay na natin like balasa ng apoy. Actually, ang balasa ng apoy, nakudakong impact sa tuong istorya di apoy, di nasa katihan. Kaya kamuman naman disubong sa Pasig, istorya naman sa sosyedad natin sa Pasig, na ang project kapos galing ni Arak, galing na siya nga pakulitin sa kabataan, na ay may kabataan galing ng special children, nakikinanglan natin proteksyonan, mangin-invite kita sa ila, at mangin-invite sila sa sosyedad na karoon na normal, ang awareness, Arak na, amat-amat lang, at ako kita pasalamat ko kayo sa every taon na ginalinan natin, sa gihapon, nagadala sa sang good news, ang message siyang Arak sa gihapon, kung sang pagdalaman sa radio partner natin, kahit hindi tayo mahimo nga permilan kung wala permilan sa gayon ng project na wala sa kapalakta sa kaayuhan sa atong project. Kaya namin lang kinagnubo ang rate natin sa abused children with special needs. Hindi naman namin eliminate, pero ang epekto sa inyong project kapos, nag-lessen sa rate natin sa mga abused children natin. Dito sa province ng Iloilo. Nagtangkol kita sa province ng Iloilo, porque mamaragan sa ating na po person, ay natagaan naman sa gabay pagid na atensyon ng special children. Ano pa daw, nakita mo nga, may party na din sa susunod. That's why nag-ibiti ko kaina kay gusto ko mapatsagan sa pamilya, gusto ko mapatsagan sa susunod, and also the PNP na project na ni, dapat palanggaon tani, akusun tani, kay para ini sa aton na pinuluyo. Na-mention mo nga medyo makaapoy no, ang preparasyon ni Ma'am, given all the preparations, mga sponsor talent na natin itap every time. Anong nag-drive sa inyo Ma'am para magpadayo? Ang epekto sa project ako sa every banwa, ang nag-PM sa aton, napasalamat, kinatagaan sila sa importansya, ang mga yuhom sa mga anghel kainan, kita nito, amo to datag drive sa aton nga magsige pagit pangayo na kami bulit sa amo stakeholders mahuya kami kisa pero kapapatay hiya kita para lang sa aton pumuluyo kag kun makatuan kasi na nalipay man ko kay mga stakeholders naton once nakaupisa sila bulig sa aton gatayon yet sige ila bulig tungod sa pagdala naton sa project na may para sa mga special na kabataan. Mga ano man, masiging ka dumag-give up ka, pero ang mga yuhom sa kabataan, ang mga higit sa mga kinikanan sa kalipay na tindaan atensyon ng mga kabataan, nakatag sa aton sa inspirasyon, na sigihon tani, nagtutukan kapagit ang masunod natin project. Mga luyag natin pasalamatan Ma'am for Pasig City na project. Sa liwat, ang government na to Pasig, sa kay Mayor Stephen, also the legislative, members ng legislative, the Golden Salapot, ang atong mga West Visayas State University, sa padayon, ang ano na, partner na natin, ang atong life extension, family, at madamong pagid na iba, the RGL and everything, kamudamong git, kag ang isa pagid pasalamatan kung si Timol, sa pag-ako sa aton, kag ang people of Pasig, and especially ang nila PNP, pag-thank you git, so sa mga individual dira, nagatag sa aton, sa gatag message sa aton, gatag gusto kong pagkakot, na magpadayon, also the government of Iloilo, sa kay Governor Defensor, sa iya magpadala dito ng Lara, kapag paghakat sa aton sa mga support sa mga wheelchair natin sa Ubalta. Madamo din na salamat at nabalaan ko ang Diyos ay makabalik sa inyo sa sana niya kaayo din kayo sa project ako. Yes, inyo nakita ng aton sining compiled video sa pag-launch aton sang Project Akos. O kung natagan atensyon aton kabataan ulik dan kag suportahan dira sa siyudad sang Pasig, Iloilo. Kakang aton sining oras alas 10:50 na sa aga. Ates kita mag-discuss no sang Bidator di Iloilo naman. Aton na pasiplatan ng mga commenters naton sa subong aga sa aton nga live program diri sa Ilocos on Air, diri sa Radyo Ogyon na DYIS 106.7 FM. Yes, partner, no? Shout out lang dira no sa Gerard Barbershop. Ga monitor gid subong no ang aton dira amigo no ang kampiyon nga mangnugunting sa banwa sang Santa Barbara. Si migo naton Gerard no ang tagiya sang Gerard Barbershop. Yes, good morning again.
Kagsubong man kay Sir John Paul Magallanes, no, good morning, watching from Santa Barbara, Iloilo. Kagsubong man, good morning man sa kay Dexter Rojas sa Tanalion, good morning good. Kagsubong man kay Ma'am Fea Capada, no, good morning man. Thank you so much for sharing your blessings through Ma'am Ronaldo Lynn Grace Palomo, no, ba ni Sir Dexter Rojas Tanalion. Thank you so much. Greet ko lang, sirs, happy birthday kay Junjun Patalinhog. Happy birthday again. Hindi ka mo magkabalaka kay karon ma-birthday kami da sa nga kundi nga partner. So sa tanan nga iwat sa ilang birthday sa sumungan law, happy birthday. By the way, shout out man, no, dira sa mga kopdanan naton sa Banwasang Pabia, no, especially sa Pabia Municipal Police Station personnel naton ang ginapangunahan gid dira, no, sang ila sini mapisan nga Chief of Police, si Police Major Adaji Delema, kag sa tanan dira, you know, nga mga upod naton, mga kabyanan naton from Pabia Peacekeeping Force nga nagamonitor subong, may mga aga gid sa tanan-tanan. Yes, good morning again. Kag mga agama, no, sa aton dira nga mga kopdanan sa Santa Barbara Municipal Police Station kung ginapamunuan gid sang mapisan nga Chief of Police ni Police Major Ray Pabalan, no. Good morning sa tanan-tanan naton nga mga kopdanan nga mga kapulisan sa Santa Barbara. Kagsatan na naton sining mga municipal police station ng malapit rin sa Banwasang Santa Barbara, ilabi na gid, no, sa nagupod sa aton sining Bidator de Iloilo sa tinlikdan sining adlaw kon Domingo. By the way, shout out lang, no, sa tanan-tanan nga mga taga Banwasang Anilaw nga nagamonitor gid subong. Good morning gidra, ilabi na gidra sa Anilaw Municipal Police Station kay Mama Police Captain Maria Fi Topas Omite. Yes, no, mo man, no, shout out man sa taga Banwasang Tubungan, no, nga naga-monitor man sa aton via sa aton nga Facebook page. Yes, good morning again. By the way, speaking of Tubungan partner, no, paabuton dira sang Banwasang Tubungan kay ang sunod naton nga batch sang Project Akos, no, pagahiwaton dira sa Banwasang Tubungan this coming month of November. So lato-lato naton dira, no, kag magkilitan ay kita dira sa paglunsar sang Project Akos dira sa Banwasang Tubungan. Shout out man, no, sa taga Banwasang Dingle, no, kag Banwasang New Lucena. Naga-monitor sila subong. Yes. Kag sa aton next nga topic sir, no, ang regarding sa Bidator de Iloilo nga naghiwat kita, no, diri sa 2nd District sang probinsya sang Domingo, October 22, no, 2023. Kung sa diyan diri, no, sa 8 sini ka mga kabanwanan diri sa 2nd District, no, madamo-damo o mas madamo ang atong participants compare dito sa 1st District sang Iloilo. Yes, that is correct partner, no, kay ang participant nato nagligat sining Domingo, no, during the Bidator de Iloilo naton, mga mas o minus mga 500 ini ka mga participants, no, mga ginakompose ni sang nagkalain-lain sini nga mga grupo, organization sa mga riders, no, kag motor enthusiasts coming from the 2nd District of Iloilo and other parts, no, sang probinsya sang Iloilo. Daga nang tapos ang aton sini or nakumpisa atong program diri sa Covered Gym sa Santa Barbara. Kag nagtapos dito sa Banwasang Leon, no, dito sa Bukari Leon, no, sa mataas-taas dito nga porsyon sang Leon ang aton activity nga nagiwat kita sa tree planting, no, kag subong man sa clean up drive dito sa Pine Forest mismo sa Bukari Leon Iloilo. By the way, no, tulupang dugid dito ang mensahe sa aton sila nga provincial director, no, ni Police Colonel Rodando Palomo during the opening program naton diri sa Covered Gym sa Santa Barbara. Kagiagid dito gin-emphasize no, nga dapat ang tanan nga mga pumuluyo, tanan nga mga Ilonggo particularly, maghugpong kita para mapapas naton ang pagduging sang illegal nga droga, no, kay tinakita naton sa datos, no, just imagine bala partner from January, no, until this month of October, no, ang na-confiscate sang aton sining Iloilo Police Provincial Office nga illegal nga droga nagalabot na mga more or less mga ara na sa mga 7 kilos, no, kag naga-value na ini mga more or less mga ara naman sa mga 50 million pesos. Although nga nakita naton ini nga isa ka dako nga accomplishment sa aton, but on the other side nakita naman naton diri nga nagabalik naman ang demand,
no sang illegal nga droga kag maghambal kita nga demand, meaning damo nagagamit, no. May market naman ang illegal nga droga sa probinsya kag syudad sang Iloilo, no. Kay by the way hindi lang ini problema naton halos ini tanan sa bilog ka Pilipinas, to include diri sa aton sa probinsya kag syudad sang Iloilo, no. Ang pagbalik naman sang illegal nga droga, nawanaw karon nga ang ginatawaan naton ini sang emphasis, especially sa aton sini nga provincial director, nga dapat kita maghugpong, dapat kita nga mag-isa. Kaya ang success ang aton sini nga away kontra droga nakasalalay ni sa aton tanan-tanan. Hindi naton ni mabilin lang sa aton sini nga mga kapulisan, sa aton nga law enforcement unit, sa aton nga gobyerno, kundi dapat hulag kita diri tanan-tanan. Kaya nakasalalay diri ang potoro naton. Tandaan lang naton sa mga pinalangga naton sini nga mga kasimanwa nga madula ining nagabaligya kung wala na sang may naga bakal sang droga. Pero kung magpabaya kita tanan-tanan, kung mismo ang aton nga panimalay way naton ginabantayan, ginagwardyahan, mismo nga aton kabataan way naton ginamonitor, kay way kita kabalo nga naga-engage na gali sila sa illegal nga droga, worse pagid karon kung kita mismo man nga mga ginikanan, amuman otro man, no, nagagamit man sang drugs, nakita pagid sa aton kabataan. So ano abi ang aton expect taron? But kung kita tanan-tanan magugpong, no, i-deny naton sa una sa aton kaugalingon ang illegal nga droga, no, kundi naron naton isikway naton kag magbulig kita sa aton nga kampanya pagi sa pag-educate sa aton sini nga pamilya, no, within sa aton nga panimalay. Dapat unahon naton dira ang kampanya sang droga kag iupod naton ang aton sini nga komunidad, no. Kay ang success, no, liwaton naton, hindi lang niya para sa, o hindi lang niya nakasandig sa anti-drug police operation, but sa aton nga pagbuylog tanan-tanan. So mo na yung away kontra droga, kundi obligasyon na aton tanan-tanan, no. Labi na gid sa mga ginikanan, untap kay kamo dapat dira no nga salin pa lang sa panimalay, monitor na nga daan nga naton aton sin mga kabataan, no, kung ano ba lang mga engagement nila, kagaw kung sino ba lang ila sini nga mga grupo, agod nga malikaw na, no, sa sini nga pagamatamat naman pabalik, no, sa nga illegal nga droga diri sa aton sini nga pungsod. So that is why may ara kita naman nga bago nga ilunsar nga programa, no, ang anti-drug challenge. Actually upod nato na di ang ICPO, no, kagang isa natong ka media partner, no, nga abyan naton sa media nga magadalagi diri kag gina-invite gid naton ang tanan-tanan, no, nga magpartisipar sa aton nga anti-drug challenge, no. Kag siguro kung madayon ini matigayon ini pagayiwaton naton ang grand launching, no, tentatively sa ano, no, sa November 18, 2023. Yes. Aton nga oras, alas 10:59 na sa aga. At this moment naman, no, ang magata kita sa mga pila ka mga reminders naman, sir, no, sa sining kasi pre pila na lang kadlaw, eleksyon na. Almost 5 days na lang is no, election day na. D-day na isang aton sining barangay and sangguniang kabataan election 2023 sa mabot sining Lunes. By the way, before kita pag-proceed dira partner, no, shout out lang li sa aton dira amigo sa Tigbawan, no, kay migo naton dira Kenneth Sopitilano Heponia, naga-upod gid subong sa aton sini nga programa. Yes, good morning, Ged. Kag sa tanan naton dira nga mga abyan sa banwa sang Tigbawan, no, sa aton dira migo nga mayor kay Mayor Ninette Terwell, no, kag sa kay migo naton dira Ludjin, no, may aga gid sa tanan-tanan. Yes, kay good Vice morning, Mayor Ged. Ludjin. Kaga speaking of barangay sa Gunayang Kabataan na election na 2023, sir, no, magata kita sang pila ka mga reminders ilabi na gid sa mga aspirants naton. Kay siyempre going sa subong, no, ang campaign period nga nagumpisa na sang October 19 kaginim katapos hasta lang sa October 28, no. So pupulo pa mga napulo sini kadlaw, no, ang inatang sining campaign days, no, para sa mga barangay and sa Gunayang Kabataan aspirants naton. Siyempre alin sa punong barangay nga posisyon, sa Gunayang barangay or mga barangay kagawad naton, kag sa Gunayang Kabataan or SK nga mga posisyon. SK chairman kag SK kagawad. Yes. Kag by the way, no, para sa update sa aton sini nga mga pumuluyo, as of today, no, may ara na nga natigayo nga nadakop, no, nga 28 ka mga individual in violation sang aton nga Comelec gun ban. Kag may ara kita sang 19 ka mga armas luthang nga natigayon sini nga ma-confiscate.
kag may ara sang 11 ka mga deadly weapons nga na recover kita kag isa ka explosive. Actually isa ini ka hand grenade. No kag sa tanan-tanan dira nga mga pumuluyo naton, no, tandagid naton nga padayon gid ang aton nga pag-implementar sa aton Comelec gun ban kag magalapot pa ini until November 29, 2023. No gani likawan gid naton nga magdara sa mga armas lutang, no, mga deadly weapons, no, explosive, to include yan ang gun replica, partner, no? Amo gid yang ginano naton kay just imagine nga before pa lang sa ginpatuman ining election period o ang Comelec gun ban, padayon na nga aton sini nga mga pagpahibalo sa aton nga mga pumuluyo. Kati pag-abot sang chimpo sang time nga pag mag-umpisa na ang Comelec gun ban, likawan na naton ni but still kadamo gyapon sa aton sini nga mga pumuluyo nga wala gid nagapamati ug padayon nga nagadala sang armas. No, especially subong sa aton nga mga kandidato, likawan gid naton nga magdala, no, kay number 1, nintindihan gid naton kay nag-umpisa na or manugtapos naman gani ang aton nga campaign period, no, ara na kita sa middle ka campaign period ko umpisa subong adlaw, no, kag likawan gid naton kay base ang iban bala dira, no, kay umpisa naman ang habyanay naman sa mga issue. In short, nagapainit na, no, kag ang iban abe kung hindi makakontrol sa emotion, ma-resort sa pagdarasa or sa violente, no, kag of course kung sa gamit ng armas lutang o ano dira nga mga bagay nga kung isa bala hinulsulan nyo pagtapos ang eleksyon o matapos na nga naobra ang isa ka krimen. So paibalo lang nato, no, sa aton nga mga pumuluyo kag sa aton nga mga kandidato, never kag hindi gid kamo magpadala sa inyo sini nga emotion, never kamo nga magdala sa mga armas, hindi nga deadly weapon, mga explosives dira, no, base matsambahan kamo kay sige na subong ang pagpatrolya, no, masako na ang mga kapulisan naton sa paglibot sa mga kabaranggayan, no, kag matsambahan kamo dira, tandaan nyo, kung madakpan kamo diri in violation sa Comelec gun ban naton, may imprisonment ini, partner, kaya hindi magnubo sa isa ka tuig kag hindi magsubra sa 6 ka tuig. Ang kinalain lang natin kayo hindi ka maka enjoy sang ginatawag nga probation. Actually makapiyansa sila, no? Pero pag once ka na pamatud-an ka sang korte nga naglapas ikaw sa Comelec gun ban, hindi ikaw maka-avail sang ginatawag nga probation. Meaning whatever penalty ang ginatag sa imo, no, imprisonment for that matter, sa sulod yan na daya ka prisuan, hindi ka maka-avail or hindi ka kaano sang provision nga ginatawag, no, meaning di ara ka sa sagwa pero padayon mo nga ginaserbisyoan ang imo nga sentensya, no, kag may ara pagid nga mga dugang ini nga mga penalty like ang perpetual disqualification to hold public office, meaning hindi ka gid maka-employ sa gobyerno, hindi ka pwede ka papili, no, ini position sa gobyerno naton once ka na pamatud-an ka diri. Kag another nga may perpetual disqualification to exercise right of suffrage, meaning hindi ka na gid makabuto. So grabe, no, bugat gali ang penalty sa sining kung magbayular kita sa Comelec omnibus election code naton. Kag wala pa na diya, partner, labot, no, ang mangin penalty mo yan like ang explosive ni kay kadako ni sang ilang penalty. Another no? Sa ano naman na sa take on explosive, hindi ka giniya ka piyansa, no, kung madakpan ka, no, like may gabit-bit ka da karon sa hand grenade during the checkpoint karon na dakpan ka da, so priso ka until nga masintensyahan ikaw. Kung masintensyahan ka karon kag napamatud-an niya guilty ka, diretso ang imo nga pagkapriso. Yes. So, tapos maximum penalty ang imo da nga no. Nga-enjoy. Yes. So dapat tandaan nato no pila ka mga regulasyon naton nga simple lang tanabi naton, simple lang pero mabugat ang mga penalty once nga makakommit kita kag mangin guilty, no, sa pila ka lang. Yes, kag tandaan nato, no, November 29, no, sa midnight may ara na sang liquor ban, no? Bawal na kita nga magbakal, mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Yes, October 29 ina, no, tandaan naton. Yes, kag magatapos ina November 30 ata sa midnight man. Yes, no, so may nang aton dira nga tandaan. So
upod lang kita sa mga regulasyon nga ginapatuman naton para nga malikawan naton ang perwisyo kag ang pagbakasyon sa sulod sang prisuan. Yes. O tandaan naton sa mga gusto magbayular dira, maligwa pa ang prisuan sa aton sini nga mga police station. Oh. Welcome gid kamo dito magsulod kung hindi kamo magpati sa ginapatuman nga mga regulasyon. Yes. So patigayuno na to no ngin malinong kag mataway ang palaboton sining eleksyon no hindi na kita magpainitay kag kung pwede mo lang no I guess no nga aware naman ang tanan no sa sining mga ano naton kung ano gina-implement or anong mga regulasyon sa Commission on Elections kad of course gina-implementar sa inyong mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. So dapat kung bala na naton din naton paghimuon ano agod nga malikawanan naton nga maka-enjoy sa sining mga penalties kag imprisonment. Yes, no, kag liwat-liwat gid naton partner nga panawagan gid ga pilar gid kita no sa aton sini nga mga kandidato. Number 1, hindi gid kita magpadala sa aton balatyagon, magpainit no, especially subong nga campaign period no. Kag dapat no magpakita kita nga isa kita kamayong ihemplo sa aton nga barangay. Subong pa lang nga daan nga nagapapili ka pa lang, ipakita mo